Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita. Mag-asawa pirason, matapos ginbuno sang mismo ila tupad balay sa distrito sa Molo. Pirason na mag-asawa sa ginbuno sang ila tupad balay sa Barangay East Baluarte, Molo. Pasado alas 8 sang gabi Mayo 13, ang mga biktima mo si Fatima Gailo, 52 anyos, kag Rolando Gailo, 59 anyos. Sa eksklusibong interview sa K5 News Team kay Kate Gailo, 24 anyos, anak sa mga biktima, nagapaway na ang magirikanan sa natabo ang insidente. Kanagwa ini agad yung magbakal sa bulong para sa Iloy. Antis pa matabo ang krimen, nagsapak na mangkot si Elisio Salabate, amay sang sospek. Kung nagabaha sa ila, bagay nga ginkatingala sini, tungod wala sila nagasapakanay. Sa nagbalik si Kate sa ila balay, nahibalawan na lang sini nga ginpuno na ni Erwin Salabate, 28 anyos, ang mga biktima. Na witness mismo sa mahod ni Kate nga isa kami nordedad nga samtang ginabuno ang Iloy, ginahambalan niya ang biktima kung nga gina-videoan sila. Nakita man sa iya manghod nga samtang ginabuno ang mga biktima, ginaaligar nagalantaw ang mag-asawa nga si Rowela kag Elisio Salabate, kag nagapati si Kate nga ginplano nila ang krimen. Matapos sini, madasig nga nakapalagyo ang sospek. Pilas sa likod, kilid sang lawas ang naangko ni Fatima, samtang sa mga kamot naman kay Rolando. Dugang pa, anay naman niya ginsita ni Erwin si Rolando, kag gina-videohan naman ni Fatima si Erwin niya ginapatihan, nagasuyop sang iligal nga droga nga bagay nga ginakaakig niya. Kibot lang ko nga, napilahan lang ko, kadugay lang, 30 minutos lang ko na ano, ginatawgan ako nga si mama ko nung nabunan na, kaya si papa ko, amot. Kag mga ka-K5, arestado naman ang tatay ni Erwin matapos ang pahayag nga ang involvement sini sa krimen, samtang sa bahin diri sa mga biktima, DCD dogid sila nga magpasaka sang kaso batok sa suspect. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.